Sa number 2, job order employee nga isa sa mga nakuhaan sang litrato nga nagalantaw sang programa sa telebisyon sa oras ng trabaho ang ginkakas na sa serbisyo. Wala pa maserbe sang City Legal Office ang show cause order batok sa 5 tubtub-anom ka mga empleyado nga nakuhaan sang litrato nga nagalantaw sang TV sa City Treasurer's Office Cash Division. Pero suno kay City Administrator Pacifico Magari III na desisyonan sang syudad nga i-discontinue ang serbisyo sa isa sa mga JO nga isa sa mga nakilalaan pinaagi sa litrato. Gintaga naman sang ultimatum sang syudad ang tanan nga mga departamento nga i-turn over ang mga TV sa General Services Office tubtubwas. Ginmando ni Mayor Albi Benitez ang pagkakas sa mga TV nga sadto ginagamit sa mga webinar kag online meetings agod nga matagaan atensyon sa mga empleyado ang pagserbisyo sa pumuluyo. Give or take mga 5, 6. One of which was a JO, discontinued. So, ang regular, yes, sir? 3 or 4, so I think after the mag-submit sila, attorney will direct them to explain and possibly for administrative action. Depende kay City Legal, recommendation kay Mayor. So I think there's been enough warning sa ila, kabalo naman sila what is right or wrong. So kung sino malabutan sa mga investigation, I don't think they can claim why kami kabalo, though naasubong lang, naakami lang.